Pagpangutod sa mga nabilin nga kahoy sa Plaza Libertad, temporaryo ginpauntat matapos nakaangkon sa mga negatibo nga reaksyon. Samtang senro, padayon ang pagpatigayon sang inventaryo sang ila pagatapson nga mga kahoy sa mga plaza sang syudad. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa tunga sang kontrobersiya sa pagpangutod sa mga kahoy sa Plaza Libertad, nagapati si City Councilor Eli Estante nga sa tagsa ka programa angot sa pagpatahom sang palibot, mayara gid sang dapat nga isakripisyo. Si Estante ang nagapungko bilang chairman sang Committee on Environmental Protection and Ecology sa Iloilo City Council. Suhestyon sang konsehal kinahanglan nga ipaiway anay sang City Environment and Natural Resources Office ang pagpangtapas sa mga kahoy mintras wala pa makakuha sang suhestyon halin sa mga environmental groups. Ilabi na nga nakaangkon sa madamo nga negatibo nga reaksyon ang natabo. I-plastar gid kung ano ang balido nga rason nga dapat utdon ang kahoy, no? You know what, if you introduce development, dapat may masakripisyo gid. Paathag sang senro, ginpangutod na lang ang mga kahoy bangod tuman na ini kadelikado sa mga nagalabay, ilabi na nga nahamta ang mga ini sa electrical line. Antes ang pagpangtapas sang kahoy, nagkuha man sila sang permiso humalin sa DNR, kag may technical working group meeting nga ginpatigayon ng LGU upod ang Cultural Heritage Conservation Council. Ang patakar ang kuan that is Presidential Decree 953. Ginkuan man ina, nagsulat man ng DNR nga pwede na yung ma-invoke ang 953. Suno sa senro, temporaryo anay nga ginpauntat ang proyekto. Plano nila nga magpatawag sang stakeholders meeting agud mapamatian ang sentimiento sang publiko. Magluwas sa Plaza Libertad, may nakaplastar man nga redevelopment plan sa iban pagid nga mga plaza sa syudad. Padayon pa nga gina-inventaryo sang senro kung pila pa ka mga puno sang kahoy ang pag-out doon sa mga district plaza. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.